Mga balita, pinakaulihi nga ma-report nga nagkaranabo asign sa resitagsa ka ma-areas of responsibility. Antes agtanan kamo sa untang aton sa nga makota mataga permati na to na abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulod nun. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, pinagaban sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre sa aton man sa nga mataga permati no sa bahin sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa Miyerkules ng edisyon sang Zona Libre. Ari na kita sa bahin sang tunga-tunga iya makabanan nga adlaw sang siring nga semana. So karasig lang sa lakat sang panahon no sa parabuto o so pagbuwas pagbugtaw naton. Ate diri na kita sa adlaw sang sa adlaw iya makabaran sang Huwebes. So that's why nga tiko dasig nga lakat sa panahon dasig man nga nagadugang ang edad ta. No, so di why sa problema basta importante nga luwas kita no. Sa anuman nga klase kapang mga pamalitian labi na gid ang ining COVID-19 nga nagapangatake karon niya makabaran ka ginasugata ta no ang iya nga pagpanghalit diri karon sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. 7 minutos sa kaligad sa takna nga 7 diri sa aton siri nga pagpangalagad. Ano ato labing talopang don pila ka madragkuan ta nga babalita sa aton nga mga top stories of the day sa madragkuan siri nga mga balita lokal. Ang vaccination no so diri makabanan sa mga minors no nga may ara sang comorbidities magasugod na sa parabuton nga Nobyembre 5 sunod diri sa Emergency Operation Center o kaniyo si sang syudad kag initi basima akon ini basiman sa supervision nga makabran sa alkalde sang syudad sa Bacolod Mayor Bing Nordia kag Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang pinapay ka mabalita sa mga guba nga masalakyan sa provincial government kagin pabayan gin pakayo agod nga magamit. May konfirmasyon diri dugang si Attorney Refrando Diaz sa ato sa nga provincial administrator sang probinsya sang Negros Occidental. Di pila ka bilog ini kag nga daw gin pabayaan ini. No, so ti daw diri naman nagasugod ato sa nga pamlamang kutanon sa bahin sa mga kuan ba nato na no sa mga board members naton nga ti may mga salakyan o gagin bakal iya sa probinsya ti kamusta ang salakyan yu dara pa man nagadalagan pa man ti basi kon way na mga pisas to kagin pangahuyan na basi way na mga ruida to. Sige lang dala man sa Japon niya makabaran sa inventory iya sa probinsya sa Negros Occidental. Kung gamay-gamay malang ang guba kag pwede mo lang magamit nga abing di ta pagpakayo. No, kung ti makales pakita makabaran sa magbaka kita sa bag-o nga mga milyones. Ti anon mo na kay although ang iban sa nadara masalakyan ti may kwan gid no may ara gid sang paghalong pagamit grabe man pagserbisyo niya. Pero may ara ko na balaan sa unang board member nga sus no nang magkuan sa salakyan niya daw ay lang sa kabalo mo. Oh no so magtadag ti ginadala pa na to sa sinda niya no kay kuno ti ang rason para nga may service ang mga board members no din service sa mga sinda nila. Dito sila nga kinanadto ti kung kaysa maintenance ang salakyan sa probinsya pa i-charge pero wala ginagamit ya makabanan sa serbisyo publiko ginagamit sa kaugalingon sa makabanan nga mga asyenda kag ginaservice ginakargahan no kadto sa to sa asyenda niya kargahan sang uling kargahan sang mga saging niya nga tinanom mga utan o dalon sa balay niya no di na da ang ginatawag nga makadto kada sa constituents mo para nga magpangkonseho ka anong mga problema, anong mga programa o gusto mo i-implement da sa mga constituents mo tagsa ka mga distrito ginuna pa ang kaugalingon. No, sige balaon ta na karon sa report ni Bombo din sa Rubicad diri sa aton sa nga pagparagad diri man sa bahin sa aton sa yang paratuntunan. Samtang duga pa sa diri nga mabalita no ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco no ang nagpagwaya makabanan sang panibag-ong power rate no subong iyang bulan sang Oktubre no nga nagdubo-dubo magid iya makabanan no ang aton power rate no
diri sa may bahin sang mga konsumidores sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Balik naman kita sa 10 pesos point 18 centavos per kilowatt hour nga pagsukot sa kuryente nga imo magamit sa tagsa ka mga konsumidor sang Seneco. Samtang duga pa sa diri nga mabalita, no, ang Taxi Operators of Negros Occidental Association may ara man sang pagbatsyag, no, sang ikawalo na ka beses nga pagtaas, no, sang presyo sa produktong petrolyo diri karon sa aton sa babayan sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Plano nga pagpasaka sa flag down rate ang gina-istoryahan naman. Pila subong flag down sa mga taxi magsakay ka, no? 40 pesos. Kag of course dugang pa sa diri mga kabanan nga mabalita diri sa bahin sang aton sa iyang paratuntunan, no? Libre sakay program sa gobyerno, wala sa maayo nga benepisyo sa mga frontliners. Suno sa mga transport group diri sa syudad sa Bacolod binagid ang undok. Di siling sang undok nagligad singati daw nagimo lang nga kompetensya sila sa amon, no? Instead nga magsakay kung tani mga frontliner sa amon kag awat pa ang income namon sa nada ay gitagaan niya libre sakay sang gobyerno, no? Ang mga frontliners nga ti daw way mangani sa mga pasahero gali ko, no? Sa tuod man, no, sugata naton kadto kita dito sa north, kadto kita sa south, kadto kita dito sa east, no? Daw way kita sa may nakitaan nga damo ang kasakaya nga mga frontliners. Hamakin mo yan ang budget sinis 3 billion pesos, no? Ang budget sinis ang national government, no, sa sininga libre sakay, no? So ti way man sa may sakay kung kaysa gani bumbulit makita naton nya driver lang kag konduktor. O ti anong ginahimo sang driver kag konduktor sa Bulacan Transit, nagakutso-kutso na lang. Ti dalagan na nga dalagan dahil way man sa may gasakay. Ti ano abing rason nga way sa may gasakay nga mga frontliners da, no? Ti subong kabanato na mala sa mga down sa mga salakyan. O kalabanan sa mga frontliners, especially ga obra sa hospital, no? Obra sa mga government agencies, may mga salakyan naman. No? Ti sino masakay sa da? So, mayo man to ang payag ni Mr. Malakad nga siling niya, instead abing ibayad sa negosyante sang sang bus, natabing agin hatag na sa amon. Sa para dako may bulig man kag may unod man ang dugang unod ang talagbasan amon. Which is do maayo man, no? O nga maswesyon sa nga magbayad kada iyati tapos kompetensyahan mo pa da ang mga POGs nga sus daw haluson na gani ka pa puno sang iyang salakyan o nga ginabiyahe o tambutan ano tabuti national government man niya way man niya guro sang balasulon yung Bulacan Transit kay ti kuan lang ni, no, nagapati man lang sila sa mando sang DOTR o ini nga libre sakay para sa mga frontliners pagita mo lang ID mo, no, ipakita mo lang ang imo sa nga ID, automatic daw makasakay ka na libre. Daw bilog pa gani kuno ni nga probinsya sa Negros Occidental mo. In short, ginalangawan pertigid si Tugadi, no, sa DOTR, believe ko kag sa LTO da, no, sa Land Transportation Office, sa LTFRB, perte nga programa singkuti pila naman ayhan ang kadisin ni. No, pila naman ayhan ang kade, no, kay titod may nabuligan kita nga isa ka dako negosyante sang bus diri sa aton pero ti sinod Japon ang makaluluoy. Di nagbilyonaryo naman sa iya ti nga ang punto dayon nga mabulig ta sa ila nga bisan maglawi pagurong pandemic kaya guro tini maubos kwarta na nila. Makaluluoy ara mga drivers nga nagapaitial sang init da ulan init nga nasulay nagahilima ang mga hita nila da sang kainit sang makina sang sarakyan para lang kita sang kwarta sa matag adlaw nga tanan. Sige, duga pa isa diri nga mabalita iya makabanan sa aton man sa iyang pangalagad, no, diri man sa bahin sa aton sa iyang paratuntunan mga balita nasyonal. Mayor Sara Duterte liwat nga ginklaro nga hindi magpadalagan sa dalom sang PDP laban ko si faction.
or sa grupo ni Cosi. Di din ni sa ihan mapadalagan, no? Sa iyang posisyon. So ti do makapila naman ka beses. Ako din kay Secretary Harry Roque, niya doon naman plano. Si Inday Sara Duterte nga magpadagan bilang presidente, ti do gina-endorso niya man kuno si Bato. Bato de la Rosa. Sige, balaan ta na. Nobyembre 15 ako hindi ko magpati sa sini mga istorya disbong, no? Hamba sa spokesman sa presidente, hamba sa aksyon sang mayor sang Davao, nga si Inday Sara Duterte, ti alangan mga talikdan niya ni mga supporters niya ni. Sinibla? No, so mapati lang ko no, sa palabuton nga November 15. Ano gid man magkalanabo. Sadya subong basi makaangkon ko na iya makabran sang siring ginatawag nga ground for impeachment, no, against sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa plano siring nga ti tapisan niya by 1/3, no, ang budget sang national government, especially sa bahin sang Senado. Kay siling din ni Duterte kagabi sa iyang Talk to the Nation address, Talk to the People address, ginpayag niya din nga ti daw pungko ng obranda Senado sa sulod sang 6 ka tuig. Daw ay makamoda sa may madalagko nga legislation sa ginpapasarta nga nakabuli gid sang matutuod sa bahin sang aton iya nga kauturan nga mapigado, no, sa mga pumuluyo. So ti may iban pa gito nga komento sa mayo guro, himuon ta na lang ng 3 years ang term sang Senado, right? No, kado silang pinaklaw do presidente man ang term nila, no? So dumdum ko anay ko ng mga senador dapat 3 terms na gituod, no? Kay mag 6 years ahay ti do paruna, no? Kwan pa, no? Mansig binukaray pa sa maginamos subong nga way makita naga-unite, no? So ti matabo sa kadugayon man nila sa pwesto, no? Do makasulumuod man. Pabor ka mo ayhan? Kay mo unta na labi ni ay revise sa konstitusyon nato, mo unta lang 3 years na. No, ang Senado kay ti duha man ka term equivalent to 6 years. Pero latawan nyo bla 6 years duha ka term equivalent to 12 years sila konsertihon nga magdaog kung magpare-elect after 6 years. Di tapyasan nyo kuno yung budget especially sa Senado. Pero sunod diri sa mga pila ka mga experts naton, no, nga sila nga this could be the ground, no, for impeachment. Isa ini impeachable offense, no, o kung daynon magid ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya siling nga plano, no, kag ti ba nagasiling mabase kuno kon dugay nga ti amo ni, no, nga ginaipit sang kay man ti budget hearing subong mo, no, sa Senado ti hambal din Presidente Duterte sa hearing man sa Senate Blue Ribbon Committee memorandum sa nga hindi pwede mag-attend ang mga cabinet members niya. Iyan mo na isa sa marason kung hindi mag-attend mga cabinet members niya, mga government agencies i-delayed man sang Senado sa pagpapasar sini. Kanggawa naton base re-enacted budget ang aton nga patiginon sa palabuton ang aton nga gamiton, no, sa palabuton nga makabanan nga bulan sang Enero tuig 2022. So mo nang sadya karon, so isa sa mga konserba na nato na, no, basi kon kakuha mo kita karon sa pila ka mga update kag development sa hindi makabanan sa pahayag sa mga political analyst naton anong posibilidad nga ti ma-impeach sa kung dayonon niya ini. Pero galing kay ti mo na, no, wise sa pinaka-wise nga tawo subong kay pinaka-wise nga presidente, no, luwas sa kay Presidente Duterte. Ang kaso sang kaso iya makabran sang COVID-19, no, diri karon sa bahin sang area sang pungsod Pilipinas, no, subong adlaw 3,000 na lang, no, ang aton nga record 3,665. So naganubo ng aton sa nga kaso, and ti gina-expect naton, no, nga mas madamo pagid ang gusto nga mag baton, no, sang bakuna against COVID-19 kon coronavirus. 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sa Liga para tuntunan sa Zona Libre. Karon na, no, may Zoom interview mo kita sa kay Comelec Region Director Wilfredo J. Balisado. Kay magahinon-anon kita makabanan sang sining grabe na, no? Tindi taman ni ma-regulate abing Facebook, no? Ngati magbalandra sila da nga magpakilala o nunid na nga magkanto sa mga kabukiran na.
Kay ti sa makabukiran subong may mga signal naman sa internet. O may mga prepaid naman. Nga mga wifi, no? So tag-as pa na ganing antina. O ti kasalig na lang sa online so ti may mga placards man nga sinabit karon sa mga poste naton sa pilak Mandalanon man diri sa syudad sa Bacolod. Ti why pa bla ini sang violation, no? Hindi bla ini early campaigning. Bagay ti hindi pa man election period, no? But ti ang pag kwanaton pag incendi abi, no? Sang early campaigning diin ini magasugod, no? So sa election period gid mismo gani bagay kung election period di that's election ano na gid no? May mga kampanya na ginada, no? Pero subong perti nakahapos sang pagpakilala mo sang imo sa kagulingon kay ti gusto mo nga mangin popular. Ti pwede ka daanay ka total ayo pa man eleksyon, vlog ka daanay ho open ka na o create ka na sang imo nga YouTube channel. Di ba? So pero sa Bombo Radio Bacolod may YouTube channel naman kita. No? So pwede ka mo maka-search sa amon sa YouTube, no? Basta may YouTube channel ka lang, no? Automatic ma-view mo Naga-live man kita sa YouTube. 22 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa ato sa ringa palatuntunan. Inyo sa nabatan nato sa ringa mga headlines, ato sa ringa pagpunabalik ang mga detalye na sa mga balita ato sa ringa pagdiskusyonan. Pagkatapos gidamang sa pira mga importante nga mga pahibalo. Palihog, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon.
Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita. Nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka. Nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kung tampad ka, saligan ka sang mga tao. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tao. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphone. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa time 37 minutos sa kaligad sa taknang alas 7. Dayo ka para pamati diri sa ato sa ring aparatuntunan sa Zona Libre o sa Ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, no, desam ka tuan na ang report ni Bombo Ansendol Sorilla. Mayo galini kay ang mga vaccination sa pagpaligan sa vaccination, no, sa bahin sang aton nga mga minors nga may comorbidity. Ang pagkasugod na sa palabuton nga Nobyembre 5. Biyernes ina nga daw. Sa November 5, 2021. Ti kamusaunta ang ongoing registration sa dito makabanan sa bahin sang Emergency Operation Center o kon sa EOC. Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, ang ining registration nga ginapatigayon, no, para sa vaccination. Sa pinakalitas, the 400 plus na, no, ang nabakunahan or make it dire sugod sa 400 to 4,000, no, nabakunahan dito sa babayan sang Metro Manila. With regards sa makabanan sa sering nasambit, no, vaccination para sa mga minors nga may comorbidity. No, so tamaan ka kuan gamay ang nagbatsyag, no, sang mga kuan bla, no, lala nga response. No, I mean, do nagsakit ang ulo, but kuan pa na sa gyapon, no, nang considered as manageable pa Japon. No, do nagbatsa pa sila sa sakit sa ulo, pero that's normal, no, nga makakuan ka da, no, nga maglala, no, pagid o ang imong ginabatsyag. So importante subong nga may protection ka sa imong lawas. No, amo na ang aton nga parindugan. No, kay kabalo kamo ti ining COVID, asa ako nga pagpati ti although hindi ini threat, no, sa mga bakod na resistensya like us, no, kung epekta may ginabatsag sa lawas sa bati kaluyan man, no, kaluyan sa Dios, no, ginaubayan makita sa insakto, no. So although nga wag ta may ginabatsag sa lawas ta, but nagpaninguha man ta, no, nga maka-avail, no, sa bakuna. No, kati daw kalaw ay makarong sa gayta kampanya di nga kita gali unvaccinated man. No? So, I have already received, no, my second dose of vaccine, no, last June 21 or July 19, 2021 second dose ko na. Ang first dose ko is June 29, think. June 29. Okay, 21 days na siya mo, no? Ang Pfizer, yeah.
Oh. So ang sa aton nga mabakod resistensya, although ini threat ang COVID sa aton, but ang lain kay ti may upod gada sa balay, iloy mo, amay mo, no, lulo, lula mo, mga tiyo mo, no, nga ti adlaw mo ning nakasalamuha mo man nga may ginabatsyag sa lawas. So ang tendency nga ti pagpuli mo kun may nagpositive ka, may dala kang virus, malatnan sila may kadelikaduhan. That's why nga ti ginuna ta gid niya sa national government sa ila program ang mga comorbidities o kuning mga A2, no? A1 is medical frontliners naton, A2 with comorbidities, ang A3 is mga senior citizens, no? Naton sa A4 hasta na kita iya sa kwan na gid sa pinakadalom, no? So anyone pwede na everyone of us, no, pwede na makakadto sa mga vaccination centers diri sa syudad sa Bacol para magbaton sang bakuna. No, so amo na kay ti although bakod resistensya ta pero kinanglanon tagid nga magpabakuna kay ti adlaw gagwa kita mo. Kita yang nagatrabaho, no? So ano man bin kanon tok magtinel tas balay ti ano, kung nagaulan abi kwarta ti okay lang eh. Oh, pero ti kinanglan mo mga budlay para ka kita ka sa kwarta kag makakaon ka man. Check naton, no, si Bumbuan si Don Sorilla hangtod sa report interview sa aton nga executive director, no, si Director M. Ang, no, mo ni isang official designation ni subong bumulit, no, ni M. Ang, ang director, no, sang Emergency Operation Center kon EOC Director. Check ta, Bumbuan sa report, please come in. Bombo po ang sumugod sa November 5, 2021. So, more or less 15 days from now, kay October 20 pa, 15 days from now, magasugod na sa vaccination ang mga minor de edad. Magambar kita minors, Bombo Pons, 12 years old to 17 years old, no? Pwede na makapavaccine diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ang gamiton niya vaccine is Pfizer and Moderna. Iniso sa kay EOC, Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. So, nagamat-amat na because kung vaccine yung pagasugilununan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Wayas ang problema, Bombo Pons, ang vaccine. Ang ginabakunahan ng ganing ginakulang mo. Actually, si Bombo, suno iya sa city administrator, ga house to house, gidya, there last time, vaccination center. Subong niya, gina-house to house, ginalibot ang mga all over Bacolod City. Sino pang wala ka pa vaccine? Ginapanawagan because we have substantial. So, no, sa executive director sa EOC, no, may substantial kita nga bakuna diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Amat-amat na ni Bombo Pons, naka 57% na kung vaccination ng pagasugilununan ang syudad sa Bacolod. Di ba ang herd immunity 70 to 80% may malabot. No, so that is why nga nagkadto na sa minor. Kasi di ba sa ibang ganing areas may mga may mga pilot na nga mga face-to-face classes, although hindi na pwede sa aton because nga damo pa aton cases. Kay speaking sa cases bala Bombo Pons, a day, subong lang yung adlaw, may 4 ka na record nga patay sa COVID. Anang mga ining ng mga nagkaramatay, mga unvaccinated. So, ang hambal gani sa city admin asang executive director sa EOC, hambal niya, wala ka na na-include ang duha nga mga kilala niya gid, no, nga nagtaliwan sa salik ng adlaw. Ang isa Bombo Pons, si ama niya hinablo sa niya husband, ang isa division head sang city planning office. Bombo Pons sang syudad sa Bacolod, division head So, ang natin nga nga wala siya nakapavaccine. Naman niya ba si personal niya na iya nga choice, ginapa-investigate pa to as to why. And then, kaya ba niya ginauna, ginagani, gagahamba niya, campaign, ginagani sa mga department heads, kaya sa mga tanan nga mga employees ng government centers, ang City Hall, nga magpabakuna. Gid, sumiyara, pag idabala Bombo Pons, nga nagkakabiling, nga wala nagkapabakuna. Kaya naman niya, unfortunately, amo gid na that's why nga, dapat siya mapavaccine gid kita. So, Bombo Pons, sa dugang pala nga pagpahayag, pamatiyan naton ang Executive Director sa Emergency Operations Center, M. Ang.
Sa November 5. Okay. Mas-start kita sa November 5. Oo. So maghambal ka nga mga minors, pilang edad gid counselor? 12 to 17. 12 to 7. 12 to 17 pa lang ang allowed sa WHO kag sa DOH. Oo. Paano siya gani? Paano siya ma-determine nga may comorbidity? Anong ginabatsyag sina? Medical certificate. Dapat may medical certificate bumbuan. Okay. So anong Tapos may mga autism or diabetes, lang congenital na mga diseases. Okay. May heart disease, cancer, mga conditions. Okay. Require may list na I think in-post ko gani sa akin na Facebook. Oo. And they need a medical certificate para sila. Oo. Para dapat gina-indicate na nila when they register. Oo. So meaning nag-amat-amat na gid ta counselor, no? I mean sa mga adult yan na sobra pila na ganing na vaccine naton? Mga 57% ang vaccinated na. Oo. And then ari At least single dose. Oo. So tapos diri naman ta dayon sa Subong amat-amat. sa kabataan at gamat-amat na sa kabataan. Anong gamiton nga vaccine? Ang sa minors, walang ka-vaccines ang allowed. Moderna kag Pfizer lang yun. Oo. So amo lang na siya ang may approval, counselor. Yes, amula na ang may emergency use authorization so far. Okay. And then, pero kamusta subong niya ang abot sang aton nga mga vaccines? Why tayo ginakulang subong? Wala. We have sufficient supply. Plus may manugabot pagit sa another 15,000 na Sinovac. Kag may maabot pa itang Gamaleya, ang Sputnik na palang Russian na vaccine. So wala question, no? Ang vaccine. Wala gid na question. We have sufficient supply so far. Oo. Ano assessment na counselor sa mga nagpa-vaccine? Okay man ang dalagan subong? Subong, it's okay, not desirable, but okay lang. But kadamo pagyapon ang aton nilalagson balang ginalagas sa mag 70 to 80% ng aton population ang kinanglan vaccinated na tani, no? Para ma-reach sa ang herd immunity. But so far, since amo pa lang ng aton nga figures as of now, medyo layo-layo pa nga ito dalagton. Okay. Amo pag sa mga hindi magpabakuna, subong, and they refuse to be vaccinated, amo nang gina-reach out ginapagtuan sa balay-balay, subong, talaga house to house sa mga barangay, para ma-census kung sino pa ang mga constituents sa kada barangay ang unvaccinated. Kaya sila nang i-reach out. So house to house na gid na ginakadtuan na gid na subong counselor. Yeah, yes. Para sa master listing, ginapa-house to house. Tapos may nakita ko a while ago nga post mo nga may 4 COVID deaths kita in a day. Today, sa ina nga hadol namon. Kaya hindi pa na included ang duwa nga personal kinakilala nga kahapon na patay unvaccinated man. Ang isa inablos ng husband ko, ang isa division head natin sa NGC. Oo. Division head. Tapos ang prior to that, sa siya, sa city planning. Architect, babae. Pila edad? Siguro mga late 50s pa siya. Wala siya. Late 50s. Wala siya nagpa-vaccinate. Anong history? I mean, wala siya nagpa-vaccine. Ano iya? Sa personal preference, yeah? Siguro, by mga personal reasons, siguro, ipapamangkot ko na gani sa iya department head wala siya nagpa-vaccinate. In spite of the fact na prioritize sa gina mga NGC. Mga taga-NGC, kapilata daya on-site didya kag department by department. Ako mismo nag-campaign gitna sa mga department heads. Karni ko na gina-campaign. So, gina-call up kong attention sa mga department heads. So, ang mga nabilin dira, ang mga those who really chose not to be vaccinated,
Oo, gani man, no? Kay available na yun ang vaccine. Anyway, Yeah. ang kaso, tasubong adlaw, kamusta ka, Counselor? 114 kita gyapon na may nagsiba taas-taas gyapon. Although nakapaway-way ta kahapon, nagnubo-nubo kita gyapon. We were just at 70 something. Si Inati nagsaka naman. I mean, amo nang result sa kahapon nga test naton. But we're still trying. Ginamit pa na ang mga barangays na may mga tagas cases. Ginpatent sila sang hadol kahapon. So gintagaan to sila namon mga recommendations kung ano pa yun ang dapat nga buluhaton. Okay. So, ang amo nang ginahambal kay Delta variant na gid niya. Do amo. So, Yeah, kag kung hindi gani Delta, mga bago pag nga mutated variants. In fact, I was just talking to my brother sa Amerika. Hiling niya, tungod-tunod damo sang ano, they are forced to may bago naman nga variant other than Delta, ha? So, amo na ila nga fear subong. Kasi nagasige mutate. So, kung hindi vaccinated ang iban, kaya sige damo ang cases, ang virus may chance nga mag-mutate. Whereas kung mapundyan tani-tani by way of vaccination, na mapaunsata na ang pag-spread kag ang cases magnubo. Mas dako ang risk na to mapapanubo ka. Okay. Bomboan, so damo-damo naman nagpa-registered. oo. So, dako-dako naman. 57% na. Oo. Hindi. Hindi Ano, naman minsan sa mga minor. comorbid, wala nga mga Minor. 17 to 12, down to 12 years old 12, lang, no? Oo, 12 to So, 17. So, oo. gina-encourage niya Ito siya pumupon. ginapagi man na Japos registration parang wala ginuto. Oo. Correct, no? So, tiyan mo na, una-una, notice mo, sang una, sang nagasugod silang vaccination, ginauna, man gitong may mga comorbidity, mga senior citizens, may comorbidity. So, mo maning pattern sa mga kabataan, una-una na yung may mga comorbidity, and then pasunod naman lang ni. Oho. So, eventually, ako pupunti. Di pa kon may ara sang kwan, may magkadto to may mag-walk-in kay kung tawhay man lang, pwede man ba cater? Subong niya bumbupon si amo na dapat nakaano gid dyan, naka-register lang gid dyan anay, no? Amo ina, no? Ang gina-emphasize lang gid diya sang syudad, especially sa may mga comorbidity. No, pareho bala sang una, and then eventually to nag-walk-in na sila, no? Pero gauna anay, register lang gid anay, no? Sa sining website, kung saan makita nagpa-register bala sang una bumbupon sa, no? So sa aton nga vaccination. So, amo ning update So, para mangin order man, no? Oo. So, bubupons, no? So far, mo ning update subong, no? Pinaka-latest update, no? Sa sitwasyon naton, nanungod sa COVID-19, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Ngot sa reporter sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 52 minutos na. Nakaligad sa tak na alas 7. No? So, tiyan mo na reminders ang naton, no? Sa mga ginikanan na. Kung kuha na gidman nga may mga refusal pati, we will respect, no? So, respetuhon naton ina. Kabala mo may mga ginikanan pasubong nga to medyo siyempre hesitant pa bla, no? Sa vaccine. Bati amo ning hindi naman dapat ang itudlo to sa mga kabataan ta, no? Hindi ta magsalig bala kay ti kon ginasiling iyang wala ka nakamaton sang bakuna, no? So dako man ang tendency nga ikaw ang malatnan iya makabanan sang virus. Kay mga pasyente man, no? Sila, no? Asymptomatic, meaning to say wala sa mga sintomas. Ti mga kabataan gatiliner lang subong sa mga balaya, no? Ang ginalibugan tam lang subong ang mga teachers bala, no? Nga adlaw naga-report gid sa mga eskwelahan. So amo na karon naton man nga tingalanda wala klase pero adlaw report, no? Ti naga-work from home naman ang kita ti adlaw ano nga klase ka kuan ko sa logic di man. Magadepende man sa mga principal siguro, no? Kaya dapat teachers ka mga kabataan, tinares balay, no?
okay lang na ang every other day nga report like sinati panagtaganay sa mga modules na ba? Gali ka doon na notice naton may mga eskwelahan diri nga gina-required gyud kuno sila sa mga principal nila nga mag-report nga mag-report sini no sa ila sa tagsa ka mga eskwelahan no. So anyway tikatuan nato na karon but sa mga minors naton so hindi man niya guro siling ati may kadalikruhan ko na no. So malantaw ta man ni automatic no ang resulta bla kay ti basi bla magsiling ka boy basi magkurog-kurog ang bata kuya no kini ka baton sang bakuna mamaguhan baton sa bakuna no tining pa kamog na sina kakita nga Pfizer and Moderna no. So ang Pfizer US made ina no kag highly recommended gid highly recommended no sa aton ti kung may available man day nga Pfizer magati ko isa gani do ako gani ti kung may available sa una Sinovac Sinovac may paturok wa ti kalikit sa una way available nga Sinovac Pfizer ang available no. So ti ini bulig man ni protection no sa aton sa nga mga kabataan in order sinidri mga kabanan no nga ti may kwan kita no may ara sang gitawag ti mga antibody sa ato sa nga lawas ti nagadugay siling sang isa sa mga listener naton virus kuno ga-upgrade o kun ga-mutate kung ang masudlan niya nga lawas may antibody from testing vaccine pero kung ang unvaccinated same old variant lang okay no. So ti mo nang iyang experience o obserbasyon anyway ti siling gani ti diyan pili unta mangin safe kita no o kon mangin sorry di siyempre better than safe no than sorry no amo na yung aton nga moto dina sa kabuhi ta ti anon mo kay nag-abot ang virus way ta mimo kundi nga tubangon naton ang ini nga mga pagtilaw no karon diri sa aton sa may bahin sang aton nga pagpangabuhi sige no so ti 15 days from now November 5 no that's the first Friday no sa bulan iya makabaran sang Nobyembre magasugod dira no kung may mga available na da like sabi ito magsugod kita kag may mga walk-ins sa malangda no so nang kuha man siguro no pwede gid na sila ma-entertainan dayon ni bla ari isa ka testimony ho no sang isa sa mga avid listener marathon kay Ma'am Gina Livingstone nga siling niya COVID is real no sa wala da gapati no my brother was claimed by COVID kay siya lang sa pamilya namon ang wala na vaccine no so that's a set another set of example ina no so sa aton so siling ko ni respeto ta na iya ang panindugan ang prinsipyo no sang aton sa pila ka mga kauturan sa siring pandemya inyo na naya no kay ti may mga kuha naman kamo no may mga buot naman kamo may mga pinsar naman kamo nga tarong di ba no asto ko insindihon naton ang ining virus nagsasaring nga pandemya 58 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa aton nga palatuntunan no so may bisita kita subong nga gabi Regional Director sang Commission on Elections Region 6 no with Attorney Wilfredo J. Balisado no para nga makapakiginunaanon man kita no sa pinaka-latest nga sitwasyon karon sang Comelec Regional Office no. Director, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod via Zoom tayo no. Bombo Pons on the line, Director. Yes, good evening po. Good evening sa lahat ng nakinig sa atin ngayon. Yes, salamat po Director no. Anyway, tumawag kami para at least no maka-update po tayo no sa pinaka-latest. So, we have how many days na lang no? Mga 10 days na lang Director. Tapos na po itong extended na registration at ano sa tingin natin? Wala na talagang extension ito at magtapos na po sa October 30, Director? Actually, yung timeline namin sa Comelec is pinagbigyan na natin yung extension na yan. So, our registration is supposed to end last September 30. But then, dahil may panawagan na mag-extend tayo, kaya nag-extend tayo until October 30. And I think that would be the last time na meron tayong extension. Okay.
So may expectation ba tayo sa number of registrants na bago magtapos sa October 30, Director? Actually, inaobserbahan ko, I don't know, in the past few days, pero the last time na nandun ako sa SM, kasi sa SM Bacol, Iloilo yung registration, nag-transfer ako ng registration record ko from my residence to Iloilo para makaboto ako next election. So, Yes. wala namang gaanong tao yung SM. Actually, matumal yung mga nagparehistro. I don't know if the would-be applicants were properly informed, but based on my experience at the time na nag-apply ako for transfer, marami talagang vacant na upuan sa waiting area ng SM. So yan ano sa Iloilo. So siguro patapos na po at ano na lang maliit na lang yung numero na maghabol pa sa registration until the end of the month dyan sa Iloilo. Most likely kasi as far as yung registration natin, if you were able to register as SK at the time na nagrehistro tayo, no need for you to register again as a regular voter kasi as SK voter, yung record mo is nandun na sa COMELEC, nandun na yan. So all we have to do is just to migrate it and transfer you from being an SK voter into a regular voter. Okay. So kasi ang nakaboto doon sa SK is 18 years old to 24 years old. Yes po, 15, actually 15. So if you were 15 years old at that time na nagrehistro tayo, tapos 2-3 years from now, from then on, so most likely nag-18 ka na. Okay, Anyway, dito po sa Bacolod, may mga observation din kami dito kasi araw-araw binibisitahan namin, Kasi hindi lang sa isang lugar, nagkakandak registration. Anyway, rotation po ito dito, Director. Pati mga malls, ginagawa ng mga registration sites sa ngayon, So dito observe namin na mas marami-rami pa po, mahaba pa yung mga pila, Director. Yes, maybe sa lugar talaga yan. And maybe in some areas meron pa talaga, but then I have to tell you now na as far as sa COMELEC Region 6, wala ko kami nakita na order sa amin na mag-extend much more sa lahat ng areas ng Pilipinas po. So we still have about 11 days starting next week. 16 days actually, pero na-consume na natin yung 3 days. So kukunti na lang talaga yung araw na may rehistro tayo. So panawagan ko, because we are moving to mall registration, hopefully mainganyo sila na magparehistro dun sa mall, considering na mas malaki yung space and maybe mas convenient din sa mga applicants natin, mga clients natin. Okay po, So, speaking ng, kasi may observation ng gabi dito na isa sa mga nagpapahaba ng pila, itong mga transfer of voters, So, wala naman siguro tayong nakitang violation dyan, Director, like dito sa Bacolod, they are from the province and mag-transfer registration sa Bacolod City? Actually, for so long as na-comply nila yung requirements sa batas, wala naman pong problema that they are going to be resident for at least 6 months prior to the elections. So kahit ngayon, 1 month ka pa lang nakatira sa Bacolod, but then by May, so ma-accomplish mo talaga yan kasi October pa tayo. October, November, December plus May, 5 months. So kaya pa, 8 months pa. So, yung period of residence naman, hindi kailangan nandun na sa'yo at the time na magparehistro ka. What the thing is, at the time of the election, aabot ka ng 6 months sa bagong lugar kung saan ka nagparehistro o kung saan ka nag-transfer. So kailangan, pag-transfer mo, like nag-transfer ka dito sa Bacolod, so titira ka dito for 6 months. Yeah, for 6 months. Ika-count natin yan. So, considering na October pa ngayon, November, December, that's still 2 months. Tapos, by January to May, that's actually 5 months. So, kaya pa, kahit sabihin mo na 1 buwan ka pala nakatira sa Bacolod.
or much more kung ilagay mo doon sa application mo 3 months. Or ang sa akin lang is for so long as makomply mo yan, wala naman pong violation dyan. Ang problema is kung talagang resident ka kung saan ka nag-transfer. Okay. Oo. So, so hindi pwede na transfer ka dito ng voter's registration tapos uuwi ka naman doon sa para talagang permanent address mo. Those are actually evidences that will contradict your intention to transfer. So, pwedeng i-raise up yan na sa objection ng kung mayroong gusto mag-object, na document natin yung tao na yan na in spite na nag-transfer siya, for example, in one city or in one municipality, but he still continue to return to his former residence, and apparently hindi na perfect yung pagkuha niya. Kumbaga, hindi na putol yung umbilical cord niya sa former residence niya. So technically, it is a good ground to reject the transfer. But it's a matter of evidence actually. Oho. If ever, no, na mangyari po yun. So pwedeng magamit yan ng isang politiko for his election protest, no? Ano ho? Yes, posible po. Kasi it's a matter of evidence. And if it is well documented talaga, may mga kaso nga, nag-transfer na siya sa isang munisipyo, then he still continue to receive benefits from his former residence, that are from his former place of residence. So, residence. So, ang mangyari is evidence yun na kunwari, nag-cobra ka pa ng mga benefits mo from your former place. So, hindi, technically, nandun ka pa rin. Nandun ka pa sa listahan ng former munisipyo mo. So, para sa akin, those are telling stories na nakita talaga na hindi mo na-complete yung pag-transfer mo kasi hindi mo na-disassociate yung sarili mo from your former residence. Okay. Kasi dito sa amin na report din namin, Director, na from July na registration until September 30, more or less 20,000 plus yung na-register dito sa Bacolod City. Hello? Director? Aha. Okay, dali lagid, no? Kaya na utod si Director Balisado. Anyway, ginapa-explain naton, no? Ang inibilang mga legal nga mga butang, no? Sa yes, Director, andyan po kayo. Ano po? Yes, Director. So, anyway, pupuntahan din natin dyan, ano? So, sabi ko po, Director, mga nabilang po official count ng COMELEC Bacolod since July to September, no, 30. So mga 20,000 plus yung nadagdag na new voters registrants po dito, Director. Sa Bacolod lang, ha? Yung kuan nga yan is still subject to approval. Hindi naman yan automatic talaga. Kaya nga, if you feel na yung ibang nag-transfer are not really qualified, then during the ERB, you should really file your protest. Otherwise, most likely ma-approve talaga. But then, pag may mga objections, tingnan niya ng COMELEC whether valid ba yung mga objections na yan. Otherwise, approve. Kung wala namang mag-object, ma-approve. Pag may mag-object, tingnan natin, pwede ring ma-disapprove. So, those are just applications. Pero as of now, nag-ERB ko tayo last October 18. So most likely may mga petitions na na-file for disapproval or mga ganyan. Then ultimately, COMELEC will decide through the ERB. Then kung may ma-agree dyan sa decision ng COMELEC, they can always make an appeal sa MTC. Okay, no? So that's a process po dyan. Ano? Sige. Director, lastly na lang po, puntahan po no? Kasi sa ngayon, marami na na-observe po namin, may mga placards na po na ikinakabit sa mga poste ng kuryente, sa mga puno ng kahoy, no? At saka itong sa social media, no? So, meron ng mga nagpo-post na they have an intention to run different positions, no? So, may mga violations po ba kayong makikita po sa ngayon? Sa issue po ng early campaigning? Actually,
Actually, until such time na mag-start yung campaign period, these people na nag-file ng COC, they are just being called aspirants. They only become candidates at the time of the campaign, start of the campaign period. So for local officials, for example, that would still be on March 25. Doon ho mag-start yung campaign period nila. So by the time of March 25, for local officials, meaning to say congressman, governor, councilor, mayors, mga ganyan, doon pa lang pwedeng mag-regulate ang COMELEC when it comes to their yung mga campaign propaganda nila and materials. Mag-cover na ho yan. As of now, makita natin Hello? Hello, Director? Sige, 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Delegate, no? So anyway, tila sa kuha naman lang nato niya, no? Question para ma-clarify man sa Director sa Commission on Elections Region 6. Yes, Director, naputol po kayo, sir? Okay. Okay, standby, no? So hindi lang ni mga local, no? Nga mga aspirants, mo nagalit term ta kay ti as long as hindi pa masugod ang campaign period, hindi pa sila matawag ang kandidato ugli. So they called as aspirants, no? After sang filing sang certificate of candidacy o kon sang COC. No? So hindi lang local nga mga kandidato kundi mga national pa gani, mayari pa rin sa aton nga sus kalapad-lapad sini din ang billboard gid gani. Billboard gid. Ang gagin butang ya, no? So isa yan padlagan senador kag ti do may nga endorse siya. So katemprano pa yung mga kabanan, no? So although ti sa inisal naton nga pag-ibalo sini daw ay gid sang violation na. No, kamakitan so subong mas gin pahapos pagid gani. Di ba? Sige, Director, parang namumula ba sa signal na po natin, no? Pakiulit lang po. So wala po itong violation sa ngayon. Yes, sir? Hello? Okay, standby. No, sa ato sa rin ka same time sa ato sa rin ka makabombo. 12 minutos ang nakaligad sa takna alas 8. Yes, Director? Naputol tayo, sir? Okay, actually, mag-start na lang silang tawagin na kandidato talaga. Oo. Sa national position, that would be February 8, and sa local position, that would be March 25. So until such time, between February 8 for national positions and March 25 for local positions, hindi ho natin sila matawag na kandidato. The rules on campaign will only come into effect during those dates. So doon na tayo papasok na mag-regulate. Ma-regulate natin yung mga posters nila, yung mga TV ads nila. But then as far as social media, COMELEC still has to issue guidelines on how to regulate para ma-equalize natin yung exposures ng mga kakandidato during elections. Okay. Sige, no? So, kasi parang napuno na po yung mga poste namin dito sa Bacolod eh. It's happening everywhere talaga. It's not only in Bacolod but it's all throughout the Philippines. Hindi naman tayo nakikita ko natin yan during our travels from one city to another. So nandun talaga yung mga presence na ng mga, especially from national positions, nakikita na natin ho yan. Pero as of now, it's sad to say, it's not yet covered sa rules natin sa campaigning. So antay tayo until February 8 or until March 25 as the case may be. Kasi may operation backlash pa yan sa COMELEC noong una, no? Last 2019 elections, kung maalala po natin. Yeah, we do. We do regulate talaga sa mga posters. So panawagan ko sa mga kandidato, mga aspirants, they should see and visit COMELEC so that at the time na magpagawa sila ng mga campaign materials nila, mga posters, streamers, etc., compliant po sa specification ng COMELEC or sa batas para hindi natin yan tatanggalin, hindi masasayang. Kaya nga, sige. Anyway, Director, last na lang po yung mensahe mo sa mga tagapakinig po natin dito sa Bacolod City, Negros Occidental at buong Western Visayas po. As far as sa COMELEC, we only have until October 30 for our registration. Hindi na ho natin ma-extend yan and hopefully
our new voters talaga would find the time to visit COMELEC sa mga mall registrations natin, and sa mga nag-file na ng mga COCs nila, start to, kuha lang tayo, pwede tayo magparamdam, but it should not be excessive kasi mga tao natin ngayon are very intelligent. They are not easily swayed by paramihan ng posters kasi meron na tayong mga alternative na makikita talaga sa media. So panawagan ko, hopefully they can visit still in our office para malinawagan sila kung ano yung mga doubts nila or ano yung mga questions nila when it comes to campaigning. Much more, bago sila mag-print ng mga campaign materials nila sa mga aspirants natin, hopefully they can visit our offices para mabigyan sila ng mga specifications. Sige. Director, maraming salamat at magandang gabi po sa inyo. Thank you. God bless. Okay, salamat. Director Wilfredo J. Balisado sa Commission on Elections sa Region 6. O, sige halahan nyo da, no? Lansang na sa may itsura nyo da. Pero siling tabla nga mga, mga kabalan bla nga mga, mga aspirants, ha? Amo na siya. No? Pagtawag ta aspirants mo, hindi mga kandidato. So galing kay ti aba sa COMELEC ti daw ay pagid na, no? So ekspektaron naton mas damo pagid ya guro ang malansang da, no? Sa mga possible maluoy makamo sa poste sang Seneco, no? Ginawa na nila kapatindog dati amo nang nagauyat sang linya sang kuryente tadi. So ginapang lansangan lang, no? Ginapang lansangan ng iya makabaran sang mga kandidato o nining mga aspirants. So ang lain pagikay kun sa mga kahoy, no? Lain pagikay ko sa mga kahoy pagid baw ti ang DNR naton, no? Makuha na gid ni early nga mga issues ang memorandum, no, sa kutob sa mga dakpan bla, no? Bagay ni apos man dakpon kay makita man si tsura kami ngalan man ay. Kutob sa mga mag-violate siguro, no? Tagaan sa kaigo nga pinilidad. Siya na lang guro patindugon tapos ilansang sa lawas siya ang tarpaulin niya, no? So subong tiperte ng amat-amat nila. So kuana na, no? Different platforms of media nga ti ginagamit sini nila ti sa radyo, sa laban gi subong Facebook gid, no? Kagiban ti draban Japon sa printing printed tarpaulins Japon, no? Ang ilang nga ginagamit, no, para makilala so siling tagani that's the art, no? Sa nila kay para nga ti matropangdam sa paglabay ka lang gani, no, sa kay silakyam kita mo ti ma-wedan ang pinsa ba padlang kang gali na sa ano mo na bla, pero why makuno violation ti sigalahan nyo da basta sa insakto lang, no? So ang direktor na mismo sang Commission on Elections sa ang siling 17 minuto sa kaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Andriman sa ato sa pagalagad sa aton masaniyang para tuntunan. So ang substitution automatic may ara ginaiya, no? Sa substitution mo nang bantayan nato, no, by November 15 kay that's according to the COMELEC Omnibus Election Code nga last day sang substitution is by November 15. So expect taron tani damo pagid ang maga-substitute, no, nga mga kandidato from the national up to the local. Pero ginaklaro ta hindi lang local, ano, ang nagapang lansang sa matsura nila, no? So sa tarpaulin nga naka-print, kundi pati man national. Di mo siguro halin sa national nga sa pagkasalawayon asa sa kwani, no, sa local ti out of delicadeza na lang, or we can say it for delicadeza's sake, no, nga kuno taman, no, tatudo kampanya ka sa magsugod ang campaign period kay ginatagaan masang tiyempo ang mga kandidato nga pagkapangampanya kung magsugod na ang election period. Sige, litong kita sa pabalita sa probinsya sa Negros Occidental. Check na to this time si Bombo Dennis Rubica para sa bahinsang sining pinakaligtas nga report yung mga kabanan. So ang aton nga kwan, no? Ang aton nga mga salakyan sang provincial government, damo-damo gali mga guba kita masakyan nagluloko na lang, no? So I don't think sa mga previous administration pa ni, pero ti natalupangdan sa aton nga provincial administrator, no, nga
ipakayo ini, no, kay pagamit. Oh, so ti kun pwede man lang niya kagamay man gastuhon ta pwede gid. Ti especially kun mga branded nga masakyan puro na sang Toyota, no? Ang Toyota bakod na niya. Damo pa pisas nga makuhaan man adi. No, pero ti ko mga pero to sa una nga sakyan to sang Pilipinas nga pulis blang bilyones man to, no? Aging gastos sang national government nga way na pusa ng kalaguba to mga Mahindra patrols bla. Nga maguba gayong ita ka papitsas to sa din ka pa na umakwa sa India, no? Kay India made to. Oh, nga salakyan. Ti hindi pa naguro mga siling budlay pangitaon ng pisas. Kaya niluloko lang gid kay ti iban sa da. No, grabe naman ang serbisyo nga gindulong niya para sa mapmuluyo nga negrosanon, no? So ti kun due time lang kalayuhon pa kayo kay pagamit, no? Sang sa bakal kita bag-o nga sus kadamo-damo. Siling ko ni Bombo Dinis na mention ko ni masakyan sa mga board members sa ano nga status na sa masakyan nila, no? Mayo pa, no? Kay probinsya man naga-maintainer sila. O sakay lang sila, bika lang sila da, pero ang iba niya do ginadala kuno to sa mga sinda nila. O ginatadag to sa sinda nila kag ginakargahan sang mga kalaruton nito padalas puli. O hindi gani sa kalabay sa puloyan sa mga constituents sa kamagbilin sa kasipi nga saging kuno. Kabisa isa la kasako nga uling. So dala niya gid kuno tanan sa balay niya. Ning kung pagkadalok-dalok mang klasik politiko ni no. Tagaan na salakyan pumuluyo pang gagasto sa maintenance na alay pas probinsya ang kwarta pero ni isa ka hindi lang isa sipi no pagamayon tagbi isa kabilog nga saging hindi ka hatag mo buloon nato tukantuan ta na no ang status sa mga sakyan sa mga board members nato kay mga bag-o di no pinang islan sige unahon ta na maguba nga ginpakayo no ti pwede pagali. Bobo Dinis, sa report, please come in. May ara karon sa mga ginapang recover, no? Nga mga salakyan at sing probinsya. Ini mga salakyan bumupon, actually subong may 5 na kabilog nga mga salakyan nga gin ginpatawagin pakaayo, no? Gin kondisyon sa aton sining nga probinsya. Kay ini mga salakyan bumupons na-assign ni sa pila ka mga departamento sa aton nga provincial government nga daw ginpabayan la ibanti gamay lang guba way na maproseso way na pakayo ginpastagnant lang ara na nagkagarahe dabi or ara sa mga shop no? Nga wala man matandog bumupons no? So gini mo sa aton sining nga probinsya pagi sa aton General Services Office gin pag-inventaryo na ini mga salakyan bubupons. Diri na to kay ban nga may ara pagigire sa mga salakyan nga pwede pa nga magamit. Ipakaayo lang, ipa-recondition lang siya. No, kag-iban na ara sa shop nga pwede mo lang mapakaayo. So subong may 5 na ka mga salakyan nga pwede na magamit no sa aton sining provincial government like ining isa ka makita da sa aton nga graphics ining isa ka canter type nga double seater nga sa likod pwede masakyan pa sing pasero makargahan dabe ko na dira nga ini former asa ini kuno sa kuan sa PDRMO naton nga dito lang naka-standby sa panaad no siging kayo ini subong serviceable na. May isa dira ka kan mo po sa ining Nissan pickup nga kalibre. Daw mo ning isa sa mga na-assign sa to sa board member. Dinis? Yes. Bago pa man ning Nissan nga kalibre ni nagloko na. Kay do may kuan sa bumpos do may guba ini nga ginpakayo pero wala bala makuan wala masunod mapaluap bala. Mo niya daw wala na magamit. Hindi sa nagahilira sa motor polta? Yes, bumupons. Bago-bago pa lang tablang Nissan nga kalibre ho? Tinakuha ni nariko na ni na kaayo na ni gubaya gin pa wasinga na gin pa gwapo board na. Board member nga gamit siya Board member ko bumupons. Sino board member? Wala na ma-mention kay na ni Attorney Diaz ko na sino nga board member. Dapat palaon tagin na kung sino na kay
nantawa sa Bulao kung ano sa magpatarasak gamit sang salakyan sa probinsya. Nga nagabika lang sa gasto sa krudo, maintenance, sa tanan, wala sa 5 ginapagwa da. Ya ka probinsya na tanan. Oy, Tupos, gasolina, kudo. Oh. Tapos makasakay sa salakyan na dan, na patintid sa mga salakyan na nga hindi sila kitaon kung magkaladto sa mga distrito nila nga nasakpan, no? Pero inaiyagali style para nga magkadto to sa sinda nila, hindi sila makita nga silang gasakay. Tapos wala pa na mga plate number. Why pa ni Kwan Why pa Silo? sticker. Why silyo bala? Nga siling ka sales ang province para identify bala? Pati ang asang unang hadlok kuno sa kay security threat makron sila. Nagkasulod bakmos politika nga hadlok mo lang mong patay. Dumduman nyo, kuti ini nga mga salakyan gin-purchase ni sa nagligad nga administrasyon. Pinangatag ni sa mga board member. Terme isa subong dire nga sa doti daw may guba ini nga way lagi mabayan na so na recover sa aton nga si karon nga kuan nga administrasyon. Tuwan tayo na Bombo Dennis kay second mission mo na kay pang check ta ng ilang masalakyan ha. Sige, pakita sa report mo. Pick up. Tapos may isa pa di ka ining ining pula ni nga salakyan no. Do way ko ni ka daw sa gani. Toyota Innova na. Innova. Bumupon sining pula. Siya pa gini. Damo niya pisas. Damo niya kay kuan siya di ng bumupons, no? Kay ining isa ka ambulance nga daw sa Sipalay asan sa to aksidente, bol sa aksidente. Wala naman na ma-follow up. So follow up ni sing aton siya karon nga administrasyon, ginpakayo. Tisubong gwapo na, serviceable na. Pwede na magamit, no? Nasa ina sa may Sipalay District Hospital, no? Kung may isa pag hindi ka private nga auto nga lakip man dito sa recovery kadolima ini ka mabikaw tanan bumupons ang aray puti ini bilang stupad ni sing kuan no sing domotic cab nga kuan nga double cab, no? Amo isa ka auto bumupons, so 5 ni subong ang na-recover na kag napakaayo na sa probinsya nga siya itong pwede ni magamit no, sa anuman nga departamento sa aton probinsya gubet nga gusto magamit sini. Like na sa aton labing upa. Kumeras laga may mga kargas na kunada dalon na pwede magamit ining double cab nga multi quad canter. Kag iban pa bumupons. So subong kandak pagid no sa inventory ang aton sini nga probinsya para iya malocate na pila pagid diya ka mga vehicle nga ginapanagihan sa aton provincial government, no? May isa pa sa bumpos nga ginapulap karon ni Attorney Rufino Diaz sa aton provincial administrator dunduman matob lang sa lakyan sa nga aton nga probinsya nga gen-drive sa isa man ka aton nga provincial capital employee nga na-involved sa aksidente sa Bago. Nga subong sa compound sa Bago PNP. Daw na solve naman tong kaso na regular na to. So mo pa rin ginatry karon sa atong provincial government nga kwaon dito para mapakayo man. Kag mga serviceable. May ara pa isa ka salakyan pagid sa pagid ambulance nga ara man karon sa talyer nga daw dugay na nga wala ma-follow up nga mapakayo sini nga mamalan karon nga tinguan pagid nga ma-recover para at least na magamit mapuslan sa nga negosyanon kay ini mga salakyan mo po si bakal niya no para ini sa serbisyo sa mga negosyanon bumupons no kadamo gali kita sa mga vehicle nga ara na assign sa mga naituway nga mga departamento sa atong probinsya nga sa ito kung daw maguba ginapabayaan na lang kag hindi na makuan hindi na ma-precopar basta malipatan lang kasi hasta makuan na lang mapugday na lang o dunot nga kanugon lang nga ti kung gastuhan sa atong probinsya with a small amount pwede pa yung mga serviceable pa bumupons. So ginabangod sini bumupons sunod sa kaito ni Rufino Diaz nga ginapang-check nila pagid ang ibang pagid nga mga salakyan no kay mapagwa sila sa show cause order sa mga department heads
nga kundi na-assign ini masalakyan. Ipa-explicar sila kung nga anong matabo, nga why nila ni mapaluhap, naglukol na siyang malawig nga tinion, nga pwede pa tali magamit sa nga aton provincial government kag sa aton nga mga empleyado sa pagserbisyo sa negosyanon bobo funds. Sa mo pa ni karon Ang isa gurong puti ginanamin mo, kung isa ng counter type. Amo ning counter type nga daw double kabala nga pwede pa ikargahin sa likod. Daw multi-purpose vehicle. Bobo funds. Daw pwede gyud niya sa mga upa na tundra kung may mga pwede man imuon nga rescue vehicle niyo. Pwede gyud kay ini mo po sa formally assign ni siya sa PDRMO. Kay dito ni kuno dito lang ni gingrahe sa may panaad. Gay pa kay ola niti guwapo pagliho. Kadamo gali sa salakyan sa atong probinsya nga pwede pa ya ma-recover pong tiyalan tayo bumpos kay ining mga salakyan nga na-recover sa buong why did sing sticker o silyo sa provincial government dapat ibumpos kung salakyan sa gobyerno ay labot nga pulang plate number, government plate number, dapat may mga silyo pa ni ramabalaan sa pumuluyo kung ano ina nga LGUs nagapanag-iya ina nga masalakyan kiti government property, people's property. Dapat mo posti may identity ginaya. So niyo ni why si mga sticker amo pa natin po lab sa Catherine Diaz kung ano mo disposition sila nga wala si mga stickers ano gamit ni personal sa pila ka mga individual nga assign sa natong dan mga departamento nga wala sa mga sticker no seal sa aton sila nga provincial government pumupos. Okay, isa pa gid sa plano sa atong probinsya kay tiinay amon karon ginapang recover ning masalakyan sa aton nga provincial government kay may ara sing program karon ang aton sining Kapitolyo inang panbla kab nga tawag nga po ng isa ka departamento kung gusto labi ang salakyan may ara sila lay pretenti mga field work sila kung la salakyan la departamento pwede sila pwede sila makagamit sa mga salakyan na official nga paggamit no part ng ila sila nga trabaho. Di ka mo malagay sa salakyan sa atong probinsya, hindi na dapat kita magbakal pa sa mga dugang kag mga gwapo nga salakyan kay ini sila pwede na sila magamit. So may ara pa, siling ko may mga pila pa ka mga ginatinguan karon nga malocate no nga aton sila nga provincial administrator's office sa sinima salakyan sang aton sining iyang probinsya sa aton ti gamay lang ang magasto maging serviceable na para sa aton sini nga mga pagatag no sa serbisyo sa mga pumuno sang Negros Occidental. Namatianta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. 5 ang na-recover nga wala gid sa ang management ng diin siya. But later on, we were able to find out nga ara lang sila galukong pabayaan sa ibang mga talyer nga wala gid yung kayo for more than a year. So, may iban man ta nga mysteriously gina-park lang. And then, do ginauli lang bla. Wala sang proper turnover sa mga properties. But we already checked them kagin tanaw ilang mga papeles on registration, insurance, kag iban pa nga mga kinalanon so that we can use it again para naman sa tanan nga mga departments for their daily use. Though may rent-a-car na tasubong managed by our administrator's office. We have a pool of cars coming from the SP, itong daan sa SP. And then, amuning iba na recover ta. Halin sa van, pakadto sa sedan, may araman ta do mini truck na do elf, no? Crew cab siya ya. Kag may ara pang pasayro pagin sa likod and do tangan sa aton nga mga kargahan. Iyan ni siya una sa PEMO kag DRR nga do na nagkulang dito sa panaad, we were able to have it restored kag subong andar na mausar na.
The departments already are enjoying and bago. May isa naman to ka puti nga Innova nga gin turnover lang. Bati ko iyan asang OPA nga gin pahulam to another national government agency, ginbidin lang da. Bago pa 2020 nga Innova. So pwede ginatanaw na namon ng yung pag-register liwat, pag-insure, so that we can again incorporate it to our program in Capital Cup. Ano may ibang pakita ng mga vehicle na recover sa mga You will be surprised nga to how amat-amat ang mga salakyan. And ang iban makita man namon kung diin nga mga talyer, people are giving us information nga may ato pa to. So padalaan ta sang manog negosyar, and then later on we are able to recover it. Kami na lang nagapakayo, no? We are already preparing sini nga mga show cause regarding sinisang improper utilization, improper use of our government properties. And we are trying to instill sa tanan nga mga empleyado sa probinsya nga ang pag-usar tani nila sa mga properties sa aton gobyerno mas sobra pang tipid kaysa sa personal nila nga mga property, because hindi na ila iyan sa publiko. And of course there's a lot of need for vehicles, no? Damo-damo nga request nga ginauyangan talang ang aton nga mga equipment, aton nga transportation nga salakyan ta. Kita mo dapat gid nga mapinahan sila isyokos. Correct. Para ta speaker kung nga nga naglulukol ang talyer, ara lang na grahe dira, gagamay lang si guba, gipabayan, way na mapaluap, way na pakayo. Muna dapat kitod, no? Sa genjutan mo po sa basi madugangan pa ni, kay natin na Bias may mga ara pas la karon ginapang paluap nga mga shop, talyer, nga ara na nabutang nga mga salakyan sa probinsya, based man sa mga impormasyon ng ilang nabatong kay ni ara sa mga shop kung mumpons daw kinpakayo ni bala kay daw ay na mapaluap, no, way na may mga purchase order sa mga pisas kay daw ay mapaluap mo na tiway mamakayo sa shop kay dadaan dito di pa bayan lang ara lang dira, no, iban last year pa ni dugay na kaya mo ni karon gina recover posible ikabadugangan pa na in due time nga mga ma-recover iyang masalakyan, no? Kaya ginapanagayan sa atong siling provincial government BAMO funds. Iduga klay mong funds sa siling hapon ba mayo man kay bugal ni sa atong siling probinsya kay nakakuha kita award, no? Isa ta sa mga top 10 winner sa 2021 galing POOC Award, no? For Negros Occidental Coastal Wetland Area Management Alliance, no? Sa 206 ka mga aplikante gikan sa natuway nga mga LGUs sa bugos nga pungsod, ang Negros Occidental isa sa top 10 nga napilian o convener, no? Sining 2021 galing POOC Award for Negros Occidental Occidental Coastal Wetland Area Management Alliance. Ang awarding po po siyempre kay sinigilamang nga pon pero kung ano siya ng Zoom. Okay, hindi mo po tipon-tipon pons kay sa sining awarding via Zoom. Isa diri sa nagatambong mismo atong Presidente Rodrigo Duterte kag Vice President Lene Robredo. So ining award sa probinsya ang mismo ginbato ni Governor Eugenio Bong Lacson, no? Kaya sa kapatayin kailang hapon ng virtual awarding ceremony, podman sa aton sila pila ng opisyalis ng probinsya, Provincial Administrator Fernando Diaz, Provincial Environment Management Office Head, Attorney Julian Degrio, Executive Assistant to the Governor and PIO Charina Magallanes, TAN, Kalsubon si Maria Alina San Jose, sa aton siling PEMO, kag iban pagid nga mga iban pagid nga mga provincial officials. So, ining 2021 galing POOC Award ang ginahatag ni Bumpons, no? Sa galing POOC Foundation, Department of Interior Local Government Academy,
kag ining SM Prime Holdings, no, mo ning mga compose nga ito ay nga mga sa gobyerno na naghatag sining award bupon. So ang aton nga probinsya, interest nga aton probinsya para sa sining 2021 Galing Pok Award, ta? Ang aton nga entry bupon may kuan may Tigulo Network of Alliance for Coastal Wetland Conservation. Diba lang trabaho natin nga probinsya, may mga pagi sa aton nga PIMO, DNR, no? May mga programa kita sa preserve sa ato sa coastal wetland, kag iban pa ang mga environment projects sa ato sa provincial government. So kalakit mo po sa top 10 winner, Negros Occidental, Agusan del Sur, Alabat, Quezon, Cagayan de Oro, Cagayan de Oro City, Quezon City, San Juan City, Tagum City, Davao del Norte, kag Valenzuela City. So, tatlo lang din ka probinsya lakip, Agusan del Sur. Di proud kita na, no? Negros Occidental, Davao del Norte, the rest mga syudad ni Bupons. So, sa inyo ti Kuanta, proud ni aton nga probinsya, kita mga Negrosanon, ngati si aton sa sobra 200 ka mga GIOs nga nagapasakop, bulahan kita, nga nasunod kita sa pulo, no? Kaya mga gin-announcer ni winner, sining 2021 Galing Pok Award, nga gina-awarding, dinatag niya sa gipatihan seremonya, sigla mangapon, pag-iya sa sa ano? Sa patay aton nga kuan. Hello? Sige, brown out ta. Gani. Okay, ara na. O, sige lang. Na? Golpe lang. Nag-trip off ta. Tingnan tema niya. Daw every year na ni bumupons ta. Nga ginatag sa gabay pa, ma-maintain ta ni. Next year, mangin isa man tagapon sa top 10 awardee on winner. Sining Galing Pok Award Bumupons. Sige. Sa mga mabalita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa taktang alas 8. Nawinti, congratulations gid sa probinsya sa Negros Occidental. Sa sining pagkuha sa kadalagaan National Award din named one of the top 10 winners sa 2021 Galing Pok Awards for Nokwama Orining Negros Alliance, Negros Occidental Coastal Wetlands Area Management Alliance. May 206 ka mga applicants, no? Nga LGU sa bugos nga pungso. At kita ang nagpangibabaw. At sige, no? So congratulations kid again, no? Sa dimag kami. So ini sa pagprekasugman sa mga elected officials naton sang probinsya sang Negros Occidental. Sa mga salakyan da, no? Ti tugangan ta na, no? Kay buwas, no? Pwede man nga sugpunan ta to. Ang sa mga board members naman kay check ta ni isa-isang kondisyon, no? Kumbaga kwan pa, functional pa. Kung hindi pa si nagluloko naman. So ti sa una man isa kalibre pero pinang isla nila tanan-tanan sang mas malahalon pagid nga Ford, no? Nga pick up. Mo pa isla nila ti hayahay ang buhay sa mga provincial board members, no? Every week once a day lang mag-session tapos ti aircon pang salakyan, no? Bag-o nagkakanang-kanang kag tiyo ang mga constituents galing nila to ti nagaagwanta sang kaon sang kamuti kay sa balinghoy, no? Kabisan bulig nila wa gani giguro kaabot sa ila o ti aber. I-prove nyo na be nga tanan darang mga constituents yun na pangbuligan nyo da. Ano mga trabaho ginhatag na sa ila o kay kabo ginhatagan sang mayo nga kwan nga comfort nga salakyan bisan magtulog ba kamo na da o hululas ang glass windows ang kabugnaw. No, so muna ti ginboto naton sila tapos ti tagaan sang mayo pagid nga pangabuhi. Pero sa kalabanan mga board members ng mga planters man na, no? Nga mga kwartahan man,
Oh, tapos ti mas kwan pa, no? Mas lawig pang tiner niya sa sinda niya. Oh, sang ti bisan pangamustalan na gani guro. Sa mapurok-purok da sa nasakpan sa distrito niya ni sa kimo mo. Oh, kay dito sa nagapokus sa sinda niya. Oh, pakialam niya man sa mataw pag eleksyon ti intuon niyo naman tawo no. Oh, kag propromisahan, no? Pero pagtapos sa eleksyon, oh, bisan bisita, waay na. Wala tayo 5 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 mo nami paparisan nga mga board members sa ngaton nga probinsya. Maghatag kita pila ka maparamdom and then magabalik kita no pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Palihog standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibaloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang
sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Mula sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Sigaw tayo 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Share talang ni Bala, no? Ang mga report dito sa bahin sang Davao. Bubulito ang Shabu, pag-transport sang Shabu. Ginakarga na subong niya sa drone. Grabe, no? Ginakarga niya sa drone niya ang pag-transport sang Shabu. Tinarecover to sa aton nga mga otoridad. And then, mayara man to balita nga ang Shabu, ginabutang sa adobo nga manok. Grabe maning balita, no? Di sige lang kung hindi pa ka mag-uluntat dati, depende na sa inyo no? Sa diba kabanan kay ti aton ina nga kung padayon ina nga ginakampanyahan, no? Sang aton sa iya nga national government ang paglagas, no? Sang mga nag-engage sa gyapon sa illegal nga bulahaton. Sige, no, tabala lang ta sa report ni Bombo Gracelyn Baton. Panumdom na nato, no, sa aton sa ring mataga parmati, diri na kita, no? So sa tunga-tunga sang pandemya, kaupo din nyo ang Bombo Radio Philippines nga wala nagauntat sa pagparigan sang tatlo ka mga nationwide promos agud nga makabulig sa paghatag sa adlaw nga ayuda kapag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. Sa aton tululungan nga pagbangon iwat naton nga namon nga ginalunsyar ang 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na, may cash siyahan pa. Maning nami pamatian, no? Cash siyahan pa. So kabugasan nga 6 milyon ka pesos ng premyo nga panagtag naton nationwide. Isa ka winner sang 1 million pesos, no, nga cash para sa aton nga grand prize. Kag apat ang magadaog diri, no, sa tag 50,000 pesos tag sa ka reyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region. Kag syempre sa grand draw naton may guaranteed prize makita per area, no, kung sa diin ang first prize makabaton sang 15,000 pesos, ang second prize makabaton sang 10,000 pesos, kag ang third prize ang makabaton sang 5,000 pesos. Kag of course ti ang nami pagid kay sa pagsugod na sa aton sa ring promo, may mga daily winners kita, no? Kay kada Bombo Radio kag Star FM stations may 3 ka winners kada daw, no? So Lunes to Biyernes, so kung totalo nato na 15 gid ka winners kada semana ang hatagan naton sa mapapremyo nga konsumahon naton tanan nagalabot sa 1,150 pesos, no? So ang breakdown sina 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. So ginduga-dugangan tang gift pack. Lunes to Biyernes, ano? Sa kabugusan 7 ka semana ini nga panagtaganay naman nato sa mapapremyo
kag mayra na kamo sang anom ka oras sa pag-claim sang inyo nga premyo. Take note ha, anom lang ka oras para ma-claim ninyo ang inyong premyo. Gani magsugod na kabudra, I'm sure nga grabe ng pagtilipon nyo, pagsupot ninyo, no? Pagtipon sa mga proof of purchase, no? Mga masunod nga mga promo sponsors naton, ginakipan sang Alfonso Brandy. No, Alfonso Brandy, so ang tipuno naton dira is bottle cap lang sang Alfonso Brandy in any variant, no? So may light, may platinum, may solera, no, sa Alfonso Brandy. Tipo naman kamudra, no, sa sachet sang Rexona deodorant o kon roll-on, no, sachet o kon roll-on sa Rexona deodorant, no. So and then mga sticker kag coupon sang Orocan, pwede naman na matipon kag mga empty sachet o kon empty pouch, no, sang Silver Swan soy sauce kag Silver Swan vinegar plus pasana ang empty sachet in 4 grams o kon 8 grams sang Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning. Amo nang mga bantayan naton kag tipunon, no. So kuan pala na, no, nang batch 1, no, sang aton nga mga proof of purchase. National sponsors ta. May mga regional sponsors kita, mga local sponsors. So bantayan nyo, no, kadalag ko nga mapapremyo ini. So magasugod na sa masunod nga Domingo, Oktubre 24 taig 2021 ang 1-2 Panalo Promo Part 20 sa pagbaton sang inyo nga mga entries. Para sa pinakamasadya nga Pasko, para sa masunod nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Pasko mismo, December 25, 2021. 6 million pesos sa total prizes nationwide nga kasyahan. Araw-araw balde-balde pa premyo na, may cash siyahan pa. So good luck sa aton sila nga mga participants, ano? So I'm sure nga ti ginabantayan ini, no, sang aton man nga mga pumulos ako. Sige, medyo lang-alang nato sa ring at tempo, no? So di makabanan Miyerkules nga presentasyon petsa 20 kita sa bahin sa bulan sang Oktubre tuig 2021. We have 66 days more to go. Pasko na. Sabay na sa Santos ng Rosario, kagay niyo alagad si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario
nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan, subong man